balita lokal, Western Visayas wala sang na-record nga bago nga kaso sang COVID-19. Transport group sa Bacolod, nagaplano sang untat biyahe. Sa balita nasyonal, mayoriya sa mga Pinoy nagakabalaka nga matapikan sang COVID-19 sunod sa survey. DILG nagaprepara sang kaso batok sa opisyal sang barangay anggot sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Sa balita international, St. Peter's Square liwat ginbuksan sa publiko, misa ginpangunahan ni Pope Francis. Sa balita sa sports, La Liga sa Spain, mahimo na nga padayunon ang mahampang umpisa Hunyo 8. Balita entertainment, Heart Evangelista ginklaro nga wala siya nagabusong. Samtang sa balita espesyal aton pagistoryahan ang mga tips kung paano malabot ang handom nga mangin isa ka abogado. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 25, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang frontal system nag-afekto karon sa extreme northern Luzon, samtang ang southwesterly wind flow nag-afekto naman sa northern kag central Luzon. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtub makanay nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na silingan padulong sa nabagatnan ang magaluntad man sa bilog nga Visayas. Samtang nagikan naman sa nabagatnan na silingan padulong sa nabagatnan sa Palawan kag Occidental Mindoro. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo.
Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos sa nagaligad sa tagna nga alas 7. Detalya na sa mga balita lokal. Kag ini nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Wala sang panibago nga kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa pinakauli nga record ng ipagawa sang Department of Health Western Visayas, may kabilugan nga 107 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Sa nasambit nga kadamuon, 23 ang active cases, 74 ang recovered, kag 10 ang napatay. Yara naman sa 241 ang ipagawa nga laboratory results, din wala sa nagpositibo ka may isa pa ka repeat test. 237 naman ang negatibo sa COVID-19, kag may 3 ka repeat test. Ang ini nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Naka-recover naman ang COVID-19 patient number 5 sa Negros Occidental matapos magnegatibo sa ikaduhang repeat RT-PCR test. Ini siya mong 29 anyos nga taga Banwas ang La Castellana kag patient number 83 sa Western Visayas. Mayo 6 ang siya ang unang nagpositibo sa COVID-19 kag ginpaidalom sa isolation sa Negros Occidental Quarantine Facility Healing Center. Sa records sang na Department of Health, Region 6 ini nga pasyente ang kalakip sa mga repatriated OFWs kag may travel history sa Brazil kag Manila. As of May 24, 2020, wala sang na-record nga confirmed cases sa Western Visayas. 78 naman ka mas stranded migrants kag taga Negros Occidental ang nag-abot sa Bacolod Silay Airport kahapon nga adlaw Mayo 24. Suno kay Provincial Incident Management Team Commander Jonathan Lobaton, ang 76 ka repatriates gindala sa Mambucal Resort sa Banwasang Murcia para sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine. Ang ilang pag-abot ang ginpatigayon sa provincial government kag sa Provincial Interagency Task Force. Sa dugang balita lokal, plano sang grupo sang transportasyon sa syudad sang Bacolod nga magpatigayon sang untat biyahe sa tion nga magpangdakop ang mga personnel sang Land Transportation Office sa Masalakyan nga wala panugutan sa agensya kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB nga makabalik sa pagbiyahe. Sunod kay United Negros Drivers and Operators Center o kon Undok Secretary General Jego Malakad, sa piyak nga ginapatuman pa ang General Community Quarantine sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental. Nakabaton sa impormasyon ng ilahanay nga sa adlaw sang Martes, Mayo 26 magaabot ang sa syudad sang Bacolod ang mga katapos ng LTO agud magpangdakop sa mga driver nga hindi miyembro sa kooperatiba para sa jeepney modernization. Nagaplano man si Malakad nga magpakikangot sa ilananda Elizabeth Catalbas kag Jessie Ortega para sa ila plano nga untat biyahe sa maabot nga Hunyo 1, 2020. Kung magsigi ang pagpangatake sa sininga gobyerno astra sa Bernes, magapatigayon kita sang untat biyahe para mapabatyag naton sa mga local government unit nga kabahin kami sang inyo komersyo kag industriya. Kag hindi kami di mga ulipon nga para sang time ni Tarzan nga wala pa to sila gabayad taxi. Subong niya ang amon triple taxation niya. Kabahin sang pahayag ni Undok Secretary General Jego Malakad. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, nga pangatubang karon ang Department of Social Welfare and Development sang 3 ka mga pagpanghangkat sa distribution sang Social Amelioration Program kon SAP. Ginpahayag ni Regional Director Maria Evelyn Macapobre nga ini nagalakip sang pagmanage sang pondo, pagpanumdum sa matao angot sa social distancing kag risgo sa mga social workers sa pagpanagtag sang kwarta. Suno kay Macapobre, 15 bilyones pesos ang ina-manage nga pondo sa nga ahensya kada tuig apang sa social amelioration nga programa. Ini sila ang ginpainan sang 8.4 bilyones pesos ka diri sa Western Visayas kag dapat nga mahatag sa mga benepisyaryo sa sulod lamang sang isa ka bulan.
Problema man sang GSWD sino kay makapobre, ang hindi pagtuman sa matao sa social distancing kag kakulang sa ilang manpower, bangod sa patuman nga work from home scheme kag lockdown sa pila ka mga lugar. Duha pa ni makapobre, nabutang man sa risgo ang kabuhi sa pila ka mga social workers sa payout distribution sa mga malayo nga lugar. Apang ginpasalamatan ni makapobre ang tanan nga mga nagabulig para mapatigayon ang distribusyon labi na ang mga local government units. Tayo sa Region 6 is managing like 15 billion in a year. Yan kumpleto ang ating mga workers, walang naka-work from home, walang mga lockdown na problema yung mobility. But this time, in the management of this SAP, we have a funding of 8.4 billion in just 1 month. So, with the mobility problem and with many of our workers who are considered high risk, hirap talaga. Ang kabahin sang pahayag ni Regional Director Evelyn Macapobre sang DSWD. Liwat gin pangabay ni Bacolod City Councilor Israel Salanga sa publiko nga likawan ang diskriminasyon partikular na sa makalakip sa gin repatriates nga stranded Bacolod non kag overseas Filipino workers. Suno kay Salanga nga ang chairman sa Aksyon Team on Returning OFWs o kon atro ginahimo sang lokal nga gobyerno sang syudad ang tanan agud masiguro nga ang nagabalik manginhiluway sa COVID-19. Dugang pa ni Salanga nga hindi dapat magkahadlok ang publiko partikular na ang yara sa lugar kung sa diin nag-star ang magapauli nga repatriate kag pagkatapos sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine bangod ang tanan nga proseso ginahimo antes pa man tugutan ini nga makapauli. Aksyon Radyo Bacolod ang isa akong ginpalapitan sa isa ka asawa sang siman nga nagpauli na sadtong matapos ang 14 days quarantine. Ini may angot sa diskriminasyon sa Yabana kag sa iya mismo sa barangay Tangob, syudad sang Bacolod nga ginaktuhan naman gilayon ni punong barangay Noli Villarosa. Ginaprubahan sa Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang resolusyon nga nagapangabay sa National Interagency Task Force nga ikonsiderar ang ilang pulisa angot sa restriction sa pagpatigayon sa religious activities. Ang resolusyon ang gin-author ni Councilor Renacito Navarro. Sa dinasaad sa resolusyon ni Navarro ang provision sa Executive Order 35 ni Mayor Evilio Lunardia nga pwede ang pagpatigayon sa gatherings apang tubtub na pulo lamang kapersona ang maximum tubtub makadesisyon ang National IATF sa pangabay sa syudad nga tugutan ang mga religious church gatherings. Suno kay Navarro, sarang mapatigayon ang mga religious gatherings kag congressional worships nga strikto ang ginatuman ang health protocol kaangay sa pag-usar sang face mask, social distancing kag iban pa. Una na nga nagpadala sang sulat si Lunardia kay Health Secretary Francisco Duque III nga nagapangabay nga tugutan ang pagpatigayon sang misa nga may 50% nga attendance. Girin pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga iya na natalakay kay City Administrator Ang angot sa mga volunteer doctors nga magatapos na sa pagpangalagad sa Bacolod Respiratory Outpatient ug Bureau Center sa Base Center sa Mayo 29. Suno kay Lunardia, ila sa karon ginatinguan nga makahimo sang arrangement nga kun may naghalin nga volunteer doctors mayara naman sang may madugang. Dugang pa ni Lunardia magapangabay ini sa mga medical society nga kumbensihon ang ilang miyembro nga mag-volunteer sa Bureau Center bisan sa lipot nga tion agud mapabilin sa gihapon operasyon sang pasilidad. Sunod sa alkalde may rekomendasyon nga magkuha ang syudad sang doktor kag kun ini ang mag-aabot sa iya talatapan, handa ang syudad nga mag-comply. Ang BRO Center ang gintukod sa tuyo nga hindi magdagsa ang mga tao nga nagabatsyag sang respiratory illness sa mga outpatient department sa mga hospital sa syudad. Ini ang nag-operar las 9 sang aga tubtob las 5 sang udto sa Lunes tubtob Biyernes nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500,
ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Ini maramayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulian pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala nga paralikaw kita sa mga balatian mga respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso, bisan hilanat. Aton nga gina-rekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Kaining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon ni sa vitamin C. Natural ka organic, wala sang preservative, kaghimo sa pure mangosteen. Kagabalo bala kamo nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, gina-export na ini sa Estados Unidos. In fact, nakabato na ini sang international awards, gikan sa Estados Unidos, ginhatagan ini sang FDA USA, sang 5 ka tuig nga expiration period. So ginagamit na ni sa mga kano, ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea kay napapadudan nga epektibo gid para sa pag-prevent sang balatian pareho sang mga respiratory diseases nga magtapik sa aton nga lawas. Manggaranon pa ni sa vitamin B complex, ang B1 para ini sa aton nga nerve o kung sa aton reflexes. Ang B6 para naman sa aton sini nga baga, magbakod aton baga, hindi kita dali matapikan sang ubo. Kang B12 para sa maayong absorption sang sustansya ginakaon naton o kung sa sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, pure kag organic, wala sang preservative, kag himo sa pure mangosteen. Mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mga butika malapit lang sa inyong lugar. Mayoriya sa mga Pinoy nagakabalaka nga matapikan sang COVID-19 suno ini sa survey. Kag DILG nagapreparar na sang kaso batok sa opisyal sang barangay angot sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19
Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon. Kag sa ato naman nga paglikaw sa Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagakabalaka ang mayoriya sa mga Pinoy nga matapikan sang COVID-19 base man sa pinakauli nga survey sang Social Weather Station sa kon SWS. Sa COVID-19 mobile phone survey, nagagwa nga 87% sa mga Pinoy ang nagakabalaka nga matapikan sang virus ang sinuman sa miyembro sa ilang pamilya. Sa nasambit nga kanamoon, 73% ang worried a great deal, samtang 14% naman ang somewhat worried. 13% ang napahayag nga wala sila nagakabalaka nga maapektuhan sa COVID-19 pandemic. Sa din 7% naman ang worried a little, kag 6% ang not worried. Ikumpara sa mga unang ipatikan nga survey, mas mataas ang kanamuon sa mga Pinoy nga nagakabalaka nga magpositibo sa COVID-19 ikumpara sa masakit nga Ebola sa tong 2014, swine flu sa tong 2009, bird flu sa 2004 kag 2006, kag ang severe acute respiratory syndrome o SARS sa tong 2003. Nagagawa man sa survey nga mas madamo nga residente sa Metro Manila ang nagakabalaka nga matapikan sang virus nga may 93%. Ang Visayas may 91% ikumpara sa Mindanao nga may 85% kag ang Balance Luzon nga may 84%. Gin pasiguro ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga tinguan sang gobyerno nga mapadasig ang pagpagawa sa resulta sa COVID-19 test sa mga overseas Filipino workers o OFWs. Kasunod ni sang reklamo sang pila ka mga OFWs nga nagtiner sa isolation facility sa masobra 14 ka adlaw tungod wala pa nakagawa ang ilang test results. Suno kay Bello, nagpromesa ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga limitahan na nila ang time frame agud kun matapos ang 14 ka adlaw nga quarantine sa sulod sang dugang nga 5 ka adlaw makagwa ng mga OFW. Ginako man sang Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA nga madamo nga OFW sa nagapabilin sa isolation facility tungod nagahulat sila sang ila nga test results.
Nagpapanaog na sang cease and desist order ang Philippine Food and Drug Administration batok sa hindi rehistrado nga fabunan na antiviral injection nga ginapatihan bakuna batok sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala pa naka-apply para sa process of product registration ang fabunan kag sa karon nagpatigana sang case build-up. Nagwa ang isyu matapos liwat nga naglapda ang fabunan vaccine sa social media kag ginaligar nga ginausar para sa vaccine drive sa Zambales. Duga pa ni Vergere nga mismo ang DOH ginatun-an ang kaso sang fabunan. Bulan sang Abril, nagpaandam ang DOH sa publiko nga sinuman nga mag-usar sang fabuna, mahimo may liability nga tubangon. Palayag pa ni Vergere nga ang vaccine wala pa makaagi sa clinical trials kag hindi man FDA registered agud nga gamiton sang tao. Ginaduso ni Senator Bongo ang pagtukod o kung pagpatukod sa Medical Reserve Corps sa tuyo nga mapadasig ang pagresponde sa gobyerno kung mayara sa health emergencies sa pungsod Pilipinas. Sa idalom sa Senate Bill No. 1451 o kung Medical Corps Act of 2020, target sini nga makatukod sa Medical Reserve Corps nga pagabuusan sa mga nakagraduate sa medicine, nursing, medical technology kag iban pa nga health-related fields nga may lisensya. Ginihemplo ni Go ang kaso sa COVID-19 sa pungsod sa diin, nagresulta sa pagginotok sa mga pasyente sa pribado kag pampubliko nga hospital. Sunod sa senador ang kakulang sa medical personnel, isa sa marason kun nga mahuyang ang pagresponde sa COVID-19. Kung manginlayi ang ginaduso ni Go, mahimo nga mapatawag ang Medical Reserve Corps para ayudahan ang gobyerno o konsang gobyerno nasyonal sa anuman nga national emergencies. Ang tiglikom sa Department of Health ang manguna sa mobilization sa pagbuligay sa mga tiglikom sa National Defense, Education kag Interior and Local Government. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, ginapreparar na sa karon sang Department of the Interior and Local Government ang kapin 15 ka kaso batok sa mga opisyal sang barangay matapos nga nagapadayon ang investigasyon angot sa anomalya sa pagparagtag sang Social Amelioration Program. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, magluwas sa 15, mayara pa sang 93 nga under investigation. Duwa pa ni Malaya, sa pinakauling record sang kapulisan, masobra 400 na ang nagkadto sa nagkalain-lain nga police station, agud magreklamo batok sila opisyal sa barangay nga involbado sa korupsyon. Nadugangan sa isa pa ka laboratorio ang mahimo makapatigayon sa RT-PCR testing para sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa update ng Department of Health o DOH, tubtob Mayo 23 ang National Kidney and Transplant Institute ang bago nga laboratorio nga nakalabot sa stage 5 agod makapatigayon sa COVID-19 testing. Bangod diri nagsaka na sa 34 ang malisensyado nga COVID-19 testing laboratory sa pungsod Pilipinas. Samtang may 8 naman ka malisensyado nga gene expert laboratories. Sa datos ng Department of Health, 120 ang kadamuon sa mga laboratory applications. Yara sa kabilugan nga 93 naman ang mga laboratorio nga yara na sa stage 3 pasaka. Ginpahayag naman sa Department of the Interior and Local Government nga ginakinahanglan nga mag-secure sa medical certificate kag travel authority sa mga na-stranded nga individual nga luyag magpauli. Ang medical certificate ang dapat i-request sa health office ng isa ka lokal nga gobyerno sa din nahamtang ang mga stranded individuals antes sila mag-apply para sa travel authority. Ginmanduan naman ang mga kapulisan nga magpahamtang sang dugang nga health desk agud makabulig sa posible assistance. Sunod kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang medical certificate ang nag-require sa mga aplikante nga magpaidalom sa rapid test o kung PCR test para sa coronavirus disease o kung COVID-19. Para naman sa mga pamangkot na nungod sa Travel Authority, ang publiko ang mahimo magtawag sa PNP Command Center paagi sa numero 099884-90013 para sa mga smart users kag 0917-538-2495 para sa mga Globe subscribers. Sa dugang nga mga balita national, nagpagawa na sang panibago nga implementing rules and regulations sa IRR ang Land Transportation Office ng LTO para sa Motorcycle Crime Prevention Law. Sa 13 kapahina nga dokumento na petsahan Mayo 11 kag pirmado ni LTO Chief Edgar Galvante, ang mga tag-iya sa motorsiklo gina-require nga mag-usar sa nga decal number plate nga nakatakos sa 135mm by 85cm nga ibutang sa tubang sa motorsiklo. Sa baylo nga dako nga metal plates nga mga original nga ginaduso.
Ang rear plates dapat nagatakos sang 235mm by 135 cm, mas dako sa ginagamit pa sa karon. Sulod sa LTO, ang nakasulat sa plaka kinahanglan nga mabasahan tubtob 15 katapak nga kalayoon. Naghatag man sang color scheme kag kundi ibutang sticker sa kada rehiyon. Magabayad sa penalidad ang sino man nga hindi magsunod sa panibago nga implementing rules and regulations ang Land Transportation Office may kangtanan sa pag-usar sang decal plates. Ang motorsiklo nga hindi mabasahan ang plaka o kung wala sang plaka, ang magabayad sang 50,000 to 100,000 pesos kag iga-impound ang motorsiklo. Ang tagiya nga wala nagparehistro sa sulod sang 5 kadlaw pagkatapos ginbakal ang unit sa motorsiklo, magabayad sang 20,000 to 50,000 pesos kag mahimo pa nga preso. Ang mga tamper naman sa ilang mga plaka magabayad sa 50,000 to 100,000 pesos. Pareho nga balor sa ang bayaran sa tag-iya nga madakpan nga nagausar sa ang ginkawat nga plaka. Hindi pagpanugutan ang sinuman nga magbaligya sa motorsiklo kung hindi magsunod sa panibago nga probisyon sa Motorcycle Crime Prevention Law. Kag sa katapusan nga balita national, nagabot na sa Pilipinas ang BRP Jose Rizal, ang pinakaunang guided missile frigate sa pungsod. Sulod ka Presidential Spokesman Harry Roque, pamatuod ini nga porsigido si Presidente Rodrigo Duterte nga iduso ang modernisasyon sa Armadang Kusog sang Pilipinas. Dugang pa ni Roque, dako nga breakthrough sa Philippine Navy ang pag-abot sang bago nga warship. Nagdungka sa Subic, Zambales ang barko matapos ang 5 kaadlaw nga pagbiyahe halin sa shipyard sang Ulsan, South Korea. Ginbakal sang Pilipinas sa South Korea ang barko sa balor nga 8 kabilyon ka pesos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:32. Kag para man sa aton mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sang aton nga colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung ang imo nga kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang iyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton naman mga aksyon nga nagagamit sa CL77, sigurado naton nga aton mabakal original nga CL77. Kay ning original nga CL77 gindugangan ini sang iban pa nga ingrediente. Pareho sang 26 mg sang vitamin C para mas magepektibo pagid sa paghatag benepisyo sa aton nga ikaayong lawas. Kadamo bala sang may ara bala nga ubra sang 77 nga hindi iya original nga CL77. Mabalaan mo na siya kay nabutang na sa 500 ml bala nga suludlan sang mineral water. Bisang butangan la 375 ml. Actually, ang matudtuod sina ang 375 ml amo na siyang original nga CL77. So kung nasulod na sa 500 ml, hindi na siya original. Kag inang sa lipid bala nga botelya, hindi man na siya original. Kag ang original nga CL77 wala ni siya ginalibod, ha? So ang galibod dira iya, hindi na siya original nga CL77. Mabakal mo lang ang original nga CL77 sa mga authorized outlet pareho sa mga farmasya kag mga butika. So mag-original nga CL77 na kay laking CL77 laging panalo. Aksyon Balita Morning Edition. La Liga sa Espanya mahimo na nga padayunon na mahampang umpisa sa Hunyo 8. Samtang Heart Evangelista ginklaro nga wala siya nagabusong. Nagaron sa aton balita special mga tips bala, mga nagahandom da nga mga abogado. May mga tips kita sa inyo kung paano ninyo malambot ang inyong handom. Inatalan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Kag sa ato naman nga balita international, liwat nga ginbuksan sa publiko ang St. Peter's Square kag gintugutan na ang mga tao nga makatambong sa misa ni Pope Francis. Ginobserbar ang physical distancing kag ang pagsuksok sa face mask bisan pa nga hindi madamo ang tao nga nagtambong sa misa. Ginpatigan sang Santo Papa ang ipaghatag sa mensahe sa library kag ini ang makitaan sa mga dalagko nga TV screen nga nahamtang sa Basilika. Kabahin sa iya mensahe ang pagpahanumdum niya sa mga tumuluo nga dumdumon ang dunang manggad. Dugang pa sang Santo Papa dapat panumdumon sa mga tao kung paano protektahan kag halungan ang dunang manggad agud malikawan ang paglala sang climate change. Nabeloan ini ang unang kagaynan nga gintugutan ang mga tao nga makatambong sa misa sang Santo Papa matapos ang halos 3 ka bulan bangod sa coronavirus pandemic. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, para nga mangin healthy gyapon ang mga Filipino samtang nagatipon sang dugang nga pondo para sa gobyerno, ginaduso sang National Tax Research Center nga magpatong sang excise tax sa mga junk foods. Kalakip sa pagkaon kag ilimnon nga nakabig sang NTRC nga junk food amo ang ginabaligya sa mga fast food restaurants para sa burger, fries, fried chicken, hotdog, pasta kag pizza, kag deep fried kag salty nga mga snacks, ang mga matamis nga desserts kag mga dulce kag carbonated beverages o soft drinks. Sa pagtudlo sa resulta sa Food and Nutrition Research Institute sa ilang 8th National Nutrition Survey, ginpahayag sang NTRC nga 3 sa kada 10 ka mga Filipino nga nag-edad 20 anyos pasaka ang overweight o kon matambok bangod man sa pagkaon sang junk foods ang sobra-sobra, suman ang kakulang sang physical activity. Kalakip sa mga kabataan nga nagaedad 5 katuig panaog, ang kanamuon man sang mga matambok nagsaka ini sa 5% sa 2013 halin sa 2.4% sa 2003. Kag ang pagkatambok sa mga kabataan nga edad 6 tubdo na 10 katuig nagsaka man sa 9.1% halin sa 5.8% sa nasulod sang 10 katuig nga period. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 75 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 61 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, may paathag suwong siya Heart Evangelista action boy. Kaya may nagalapta nga balita nga fake news action boy nga nagabusong ini siya kuno. Tiyambal niya nagpa-tweet siya action boy, hambal niya, I am not pregnant, fake news. Nambal niya. Okay. Thank you for all wishes kuno nga pero hindi siya kayo nagabusong. Salamat ko sa mga ga-wish nga nagabusong siya, pero hindi siya nagabusong. Kay Action Boy, kablo ka, gin-clear gini niya. Kay para sa iya, ang ini ko nga mga topic, very sensitive ko sa iya. Kay kaginin siya, di ba, nga nahulugan siya. Twins pa to, tani Action Boy. Tiyan mo na, do ka, pag-abot sila nga bagay, do ka emotional siya. Tiyan mo na gani, ang bayo man gani. Anong tuyo? Sige palap, doon sa fake news na mo na yaman? Ang bot siya, wala lang siya guro trip, Action Boy. Wala lang siya trip, tiyan mo na, gin-tripan niya siya, no, si hindi Heart. pwede nga nagtambok. Ganun, hindi mo nagtambok si Heart. Buhay man. Bisan na quarantine sa Action Boy. Mentinado. Yes, fashionista. Gitsa gyapon Action Boy, di ba? So wala na iya pag-clear sa bunga. Wala siya nagabusilak. Sila. Text na si Cheese bala ko. Ate mo gid man ang ba? Why man gid text. Balita sa sports. Ginanunsyo naman ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez nga mahimo na nga magpadayon ang mga hampang sa La Liga, pero sirado gyapon ini sa publiko. Sunod kay Sanchez, magluwas sa La Liga, igabalik Manila ang iban pa nga mga recreational activities sa ilang pungsod. Ginkalipay naman ni La Liga President Javier Tebas ang nanging desisyon sang gobyerno sang Espanya. Santong Marso 12, sang insuspende ang football sa Spain bangod sa coronavirus
pandemic. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton yung mga ka-action. Dapat happy lang tagyapon and energetic. Alright. Kaya subo nga, Monday na Monday, action boy mong. So, dapat, hindi man buot sila kung Monday ka lang may energy. Adlaw-adlaw ah. Yes, everyday dapat. Wala may energy. Pero Monday pa Actually, lang. wala lang taga-energy kung Sunday. Nga man. Kaya wala ka di. Mo na. Wala Ari ko sila diya, ikaw yung wala. Umaga. Mo ko. Ari ko di Ikaw umaga. ang nag-energy, Ako energy. Wala lang ako gambal, energy. Kasi mama, na na siya. Kay do wala man na balita, special. Action boy. Ang Sunday. Energy, mga ka-aksyon kagaron sa aton mga balita. Amo na. Ano na, sabon mo na sa... Sige, testingan. Para kami. ma-maintain mo imo energy. Correct. Okay. Sige. Para do ka dalayon ng aton nga. Padayon. Yes. Dalayon kag padayon. Yes. Action radyo. Kalain. So, May 25 na nga daan sa Action Boy, no? Ay, lalaway mga kongoli sa aton mga Muslim brothers. Ginatamyaw ka muna naton sa inyo nga pagsaulog sa Eid al-Fitr. Amo ni ang karon nga adlaw Eid al-Fitr, that's why nga national holiday subong adlaw. Kaya nagasaulog ang aton mga Muslim brothers sa Eid al-Fitr. Yeah. So, natin sila. kalabanan kayo sa aton mga ka-action subong ara gilang sila balay. Magluwas na quarantine pagay ang mga nagaubra na balatani. Tiway naman subong yung duty subong. Actually, ang ginpanawagan mo to nga dates, basi mo na dangara sa sa conference room. May isa dabla ka cartoon. Nga dates. Nalipat lang mga basi mo gapon. Di pa nawagan gidya. Yung panawagan mo gidya nga Domingo, duway ko kabaton sang dates sao. Tiara dagapon. Bro Ramon. Basi, hindi lang ko sure kasi may tag-iya na iya. Pero, kaya nakita ko agapon, ang bako anong showman nga ang sulat sa cartoon, do kaya hindi ko maintindihan. The Muslim. Pagbukas ko, ay, dates, gali. Tinalipat ko magambal si mo kagapon. Ari ka mo lang Muna, arada? Para Para kay na? Para kay man sa akon? OMG! Okay. Sige. Sige. Share na karon ah. Yes. Yes. Isa to akon ka, sa kapak. Kaya namin na daning dates, action boy. Okay. Very damo pa. Di ba balita Very special to naman na, nga damo healthy. kada makuha. Energizer pa na. Kita mo ang mga energy ta. Sang last year pa nga dates nga nakaon ta. Process mo ang energy ta. Salamat, salamat. Salamat. Si Brad Ramon Correct. aton nga mga Muslim community. Correct. Sige, mabalita special kita na action boy. Aton topic subong kung paano mo bala malabot ay mo handom ang mga isa ka abogado or attorney. Nga magulan na yaman. Tani sa una po na sa ako nagahandom pa ko mga abogado. Di wala pa tato balita Actually, special. First ko gid nga dream is to be a lawyer. Hindi pa na hindi pa sos! lihi ang tanan. Pwede ka pa bala ka Hindi na, mga newscaster na ko. Gusto mo ako mapadayon sa imo nga sa imo handom? Dapat din sa inyo mga lahat may mga handom bro. Si Aksyon Eden, mo na. Dream nila. Di gusto mo ako na mapadayon sa handom mo? Or Sige, hindi lang? abe. Ilan taon ta lang kay basi mo Galing ba si magbertulda? Talaka. Kasi mga abogada, kabla kag magbertuldo, bertulda, kanang bertulda. Anong bet? Hindi ba isang bertuldo? Siling ko gid kagawad. Ano na siya? Basta daw ka kuan la pilosopo nga daw ka Ay, hindi ba tigaulo. Alam mo. Ako lang orang abogado nga Hindi tigaw. pala na mo na. Kasi hindi na abogado, avocado. Charot. So, ari una action boy. Hatagan ta sang tip number 1 ang aton mga ka-aksyon. Nga nagaplan nga Mangin abogado. Mangin abogado kag may mga Ano hindi ma-post bala mag-abogado, magkuha sang Mag-law. profesyon, mag-law. Oo. Magpasar sa bar. Yes, specialist- Congratulations kay Mark Mayo. Yes, correct. Mark Steven Mayo. Yes. Attorney. Mark Steven Mayo. Magkaso ko gani, kung may kaso ko gani, kilala ko serbisyo mo, libre ha, miguay tabla. Kalain. So, muna sa tanan nga mga nakapasar, action boy, ang mga young at hearts. Young at hearts. So, sige. Una, action boy, tip number 1. Kilalahon, magid ko no anay imo kaugalingon. Naman na siya. Hindi ba silipat ka sa kaugalingon? Nalipat ka sa kaugalingon mo. Kay, hambalon mo, action boy, ready na ko. Naagi na himo ko ni, anong purpose. Kay, kablang action boy, ang mga mga law student, may mga hugot ni sila action boy mo. Meron ko migaya nga, amo na nag-law siya kay ginaapi-api siya sang iya ko nga family man lang. Kasuhanay sila mo na. Mag-abogado, kunit Kasuhan niya isa-isa. Una. So, mo na hugot yung action boy. Ikaw yan ang hugot mo tiya sa una. Ako yung gusto ko lang, kaya daw
bisan nga, daw interest ko lang. Oo, interest mo lang. Ay, butante, daw ka interesado Gusto mo lang ko sa law. mag-help sa iba niya tao. Hindi, not necessarily. Ay, hindi ka gina mag-help yan. Manukot ko yan. Manukot ka gidya. Aga ko na, daw ka enjoy ko bala sa nga parte sa law, daw ka enjoy ko na. Kakita mo bisan sa mga kuan gani, sa mga series na sa mga kuan no, sa mga kuan na mga movies, mga muna. Gusto ko na yung mga istorya sa parte, mga law. Amo mo na. Correct. So, nakadanak ka programa ko din sa una, Legal Clinic on Air. Mga abogado, mga akong katubang. Tiway mo to nakilala mo kagalingon na. O, saan ka plan ka abogado? Kada mo lang factors galing mo nga hindi siya daw iway hindi naaayon sa panahon. Ayaw mo na. Ti okay lang. Pero subong dream mo na Japan or hindi na? Kabove on ka na. Kuano na sa Ultimate dream. Let it remain a dream. Kala Gusto ko tanay ang mga kuha nga akon nga bata galing ito yung sa ilit hindi ko mapapilitan man yan. Ti malay mo ba si after graduate ano yang iya gusto kag ay dad gusto galing mangin dad gusto galing mangin lawyer. Good. Super support ko na yun. Yes, correct. Super support ko din sa bulsa. Ito mahal na mong subong. And then next action boy, after mo na makilala imo self, nga ginahimo mo na mo anong purpose bala nga gusto mo na ready ka na mo na kay hindi hapos gid action boy mong. So pangamuyuan ta na. Next action boy, hibaloon mo kung ano nga style sang imo pagtuon bala ang naga-effective si mo. Okay. Oo, kung Arabic. Sa inaya sa nagkuan na. Sa nag-eskwela na sa yes, ibaloon mo kung ano action boy. Like, di ba may ara nga gusto nila gasulat gid sila every word na ginasulat gid nila. Pero man nga do ka auditory nga gusto nila yung may music, dila sila ga learn, di ba? Ikaw ano kaya aga read loud? Okay man. Kabasa lang ko ya. Okay na. Okay lang ko ako yung kaga-read loud, di ko dapat. Dapat ginahambal ko giyang kada word. Ako ga, amo lang ko na sunod, ka memorize ko sa mga speech na blam. Bro, ay ko, bagton ko ya, basta makabasa lang ko ya, okay lang. Correct. So, amo na action boy, isa sa mga bagay nga dapat mo hibaloon. And then, next action boy, i-manage mo sa instructor imong nga oras. So, once nagsulod ka na sa law school, kaya very demanding na ang law school boy. Very demanding na siya. May friend ko ganyan nag-share nga balya, ang ilan ako nga sahib, blas ang recitation, hindi ako nga do ikaw yung hands up kaya dula ikaw may hands up yung patindugon kamuya ko nga tatlo action boy tapos do ang tawag na nila firing squad nga ma-question ang inyo nga professor tapos tudlo ka lang na mo na so you have to be ready all the time. Yes, action boy. Hasta nga mamba ka na I don't know ordinary or normal being recitation ya kung kabalo ka hands up ka. Oo na. Hindi whether hindi ka balo ka, hindi preparado ka, kaya anytime pa mangkuton ka. True. Correct. Hasta gani ko nga makamba ka na nga I don't know, I don't have any idea. Amo na ko na boy, di ba? So next, hindi na pwede sa bugado. Hindi na kaya ka balo. Hindi na pwede. Magkado nos korte, lang mo bugado ka, mulo ka sandya sa mundo niya, I don't know, I don't idea. Siling sa imo kliyente, ay na, ano ni mo daw piso ya ko niya. So mo na siya action boy. Ano siya do patigali ang sa law school no, patigali ang pag-wear mo sa imo may dress code gali action boy. Correct, may dress code na siya. Kaya balo ka, ang dress code balo ka. Do practice na. Hindi, kuha na siya, may effect na siya nga balo ka ng tao, para kung nakasuksok ka bala sang suit. Daw may salig si mong tao. Di ba? Ikumparar mo sa do ka kung si imo ano nga abogado nga do. Bisan sa mga kita mo bisan sa mga bangko, ang mga bangko postura gina sila kay para may ang trust kinanglanan mo. Kaya ang imo nga postura gagay na sa trust mo. Nakabasa may nabasahan ko sa article. Nga mo nang sa mga kano blaga sok-sok na isang tie kung may tie mas may trust ang tao si mo kung nakatay ka. Di matay ta pirmi. Pero may trust ang aton yung maka-action sa aton. Kung maghatag ta balita special, matay ta ko kay kasi lumabas na lang duay. So part na siya. Yes, ang dress code part na siya. And then next action boy, tip number 4, hindi ko no paghimuon na priority ang pag-memorize mo bala. Correct. Meron dan hilig ang action boy ga memorize. No? Hindi. Ang problema na kay kung base memorize mo ang law, memorize mo ang kasuguan, hindi mo maintindihan. Namo na action boy. Danger da.
So, dapat nga, mas, nami, kung mas naintindihan. Naintindihan siya. mo. Kaya at least may mga idea, kada nga makuha mo. May mga words. Kaya mas simple memorize mo ang article, memorize mo ang law, hindi ka kabalo sa application. Alam mo na. Ikaw to the Republic Act na, ano to siya? Basta mo na siya. Wala na Kaya siya. kabalo ka sa mga kaso, may mga law na yung applicable sinada mo. Diba, memorize may mo mga talagang law. section, diba, action boy? Memorize mo ang law, hindi ka kabalo kung ano i-apply mo din sa certain cases ngayon mo nangatan. Correct. And then next, dito to. Kung kapamati si Mark Mayon, tsakto na ako yung ginambala. Balaan tala na karon Balaan kung talaga mama. karon mag-text na sa sako. Yeah, bumog text gidya. So, next action boy, number 5, magamit ka kuno sang sulat kamay na komportable simo. Meaning ballpen yung komportable simo or ano da. Ay, importante kung magkuha ka board, bar, exams. Importante kung agi mo is legible, kag maintindihan. Kay essay na, di ba? Essay siyempre, na, no? Kung nasa mo, hindi na saya... Hindi siya sila nga hindi na circle, sa letter C, shade, ano. Kung lang kuno legible, maintindihan ang mga bakwan. Kay tao, yung check siya mo. Oo, correct. So, Ang mga nakatiglaawig, no? so, magbasa yan na hindi sa kay Chindi, takaan na siya. Hindi na magpapasaro na. Ay, kalay! Pati ako. So, muna siya. Ikaw, bingat check. Pila kalibo ang ginakuan mo, pila kalibo ang ginabasa mo. Maabtan ka pa sa hindi mayo agi, manamiya ka magbasa sinali mo. Dasong ko na lang Ay, kalay! Hindi action mo. Bisan grabe pa natagin mo nga mga explanation. Hindi maintindihan. Oo. Amo na gani katingala kis nga mga valedictorian bala sa law school, wala ka pasar. Oo. Kay gali duro Sa mga agi mo lang nila agi mo, hindi Charot lang, maintindihan. mas mag-check din. Takaan mo. Mo na sa... Pero actually, kay essay na mo ang exam nila, di ba? Human factor na siya nga kailangan mayo ang imo. So, kag depende ba sa ballpen action ba kisa kung laway agi mo kung nami mo ballpen duga nami naman Ay, lang. na siya, Proven kung action ba. correct, Kay laway ko danagi. Wala ko handwriting. Ti kung may nami Doon ko nakita ballpen. ko man. Wow. Huya mo si mo no. Sa mo na Huya ka man sa agi ko. Huya mo sa agi mo nga do ano ni man. Sobra pa sa doktor. Ang akong ganing agi Hindi ka take note, take down notes kasi kang isa di Pagbasa ko, hindi ko chindi. Ako mismo hindi ko chindi sa agi ko. Ti, do ka ano kagre. Ano na naihan ang mga tawag sa stenographer na sila. Di ba? May mga code na action boy nga do kung amo ni letter C na siya, mo na. Actually, sa college ko may steno kami, Subject ka mo? subject kami ng stenography. May na-learn ka man. Abolish na to siya. Wala ko nakapasar to. Ti pasalamat ka nga gini. Nagpasalamat lang ko to. Kaya abolish to siya. Ay, kito kapasar to sa amo to. Kaya hindi ko balo mag-drawing sa mga... Kalain. Kung mag-exam kami, siling semestra ko, niya bawang imo nga, kung ano, yellow book na sa una mo na yung daw, plaza. Niya po yung nga, kung may sa plaza, niya pwede malagaw-lagawan. Kaya wala sulat mo. Kaya sa una action boy, Awan. ay nakakita ko na action boy, mong doon hindi man chindihan lang do. Mula na, letter M na siya, gamay lang mo na A na. Ay, paano nila ginabasa mo na? Namin na siya, subong pala magamit mo na siya. Very useful na siya. Galing kay kakapoy. Kita mo yung mga court Kapoy yung stenographer chindi. gitaya. Oo, diba? Sige, okay? Sige. Good morning sa kay Kagawad Ulay Abalahon, Josephine Murillo Seville, Edwin Escopel, akong classmate. Sa kay Phil Alonsagay, good morning Ken. Sa kay Prime Tihida, Galileo Talaban, dira sa may Lakasliana. Jen Buerom, may aga, Remia Garcia, sa kay Rona Pilada Lewis, sa kay M. Saboso, Mary Zali Kai Caryo, si Connie, si Lisa, sa kay Edwin Miranda Sr., sa mga Murcia, dira, good morning. Alma del Mundo Cordero, sa kay Manuel Hirona, classmate ni Jeanette Delino, good morning man. Sa kay Gingging Arroyo, good morning. Jonathan, si May Cautivar Duenyo, mayang agaman. Kay John Narika Blanca action boy, good morning, mandara sa imo. Kay Reslin Ilo, good morning. Yes. Sa Celine Holmes, sila action boy. Kay Renan Payongayong, good morning man. Kay Lalaine Giliergan, mayong aga, dra sa may barangay Felisa, action boy. Lourdes Bronzal, watching live kuno sa home site, barangay Monte Vista. Kay Jean Delino, good morning. Good morning press kuno.
Si Kay- sa BJMP na siya. Okay. Kay Julio Solis, Action Boy, mayong aga mandra sa La Carlota City. Ginagreet lang ko nung si Muning Pilado, kag Raymond Chonsay sang Oriarte Subdivision. Kay Ofelia Arce, mayong aga kay Mike Toledo, kay Rinan Aloro Rico, dra sa La Castellana, may Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang La Castellana, mayong aga. Kay Rowena Munez, Barangay Kabug. Kay Diana Perez, kay Lito Dayap, payong aga, kay Azucena Sensil, dara sa may Barangay 4, Himamaylan City. Kay Lida Atanasio, kay Janet Okendo, from Imus Cavite, Action Boy. Kay Arcon Tuvida, dara sa may Grandville 3, Mansilingan. Sa iya asawa ko na Action Boy, naga-monitor si Nick. Kay Josefina Generato, mayong agaman, dara sa may Barangay 7, Purok Magnolia, Action Boy. Kay Sarah Escuban, kay Clean Harden, from Hong Kong, siya, Action Boy. Veronica Chauz, kay Dennis Richard Tiboroma, mayong aga, dara sa imo, nanukotin siya daan, i-greet ko gid siya kuno. Kay Nemia kay Nemia Iwayan, mayong aga, dara sa Qatar. Kay Bernadette Lacson, sa Paglaom Village, Mansilingan. Arlene Rodero, Cory Bidaha, Edmo Barak, kuno Action Boy, sa aton mga Muslim brothers Si and Cory sisters. Bidaha sa Kuwait na. Yes. Kay Virgie Coloso, mayong aga, dara sa Bago City, Action Boy, imo mga kasimanwa. Na, Virgie. Bia Jonathan, kay Floser Magrel, Erenia Patenio, kay Evelyn Pomoseno, kay Romo pa, Sir Romo pa sa Pauten. Kasi Romo, ara ko na sa kwan. Emission. Kay Amado de Venegracia, kay Miss Heaven, Renabel Gamboa, kay Rinan, nabasa ko na, Bernadette Lacson, Inday Biaza, Edith Do Jose, kay Jeril Gadudo, kay Marilet Verdida, Delia Liave, Roger Cesaro, dra sa Handumanan, kay Olive Gargaritano, dra naman sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, Action Boy. Kay Eddie Kalinao, Iloilo siya, kay Mayanson, Michelle Bay. Ay, Mama Michelle Baykin, kilala mo, Action Boy? Mama ni JM. Mama na mo na duwa, Action Boy. Kay Inday Blaza, good morning. And kay Mirna Onofre Claud, mayong aga. Boboy Peña Flores. Yes. Bata ni Stanley. Good morning. Taga-Calciana. Kinang Mary Grace Eugenio Fermin, kay Action Boy ha, mayong aga dara. Sige. And Okay. sa tanan nga naga-birthday subong adlaw. Happy birthday. Happy birthday kag naga-celebrate man sang anniversary. Happy anniversary. Edel Peter, ha? Yes. Ano to gani? Mubarak. Ano Eid to? Mubarak, Eid Action Mubarak. Boy. Sa atong mga Muslim brothers and sisters. Greetings na siya, ang Ed Mubarak. Abi ko ngalan. Adlaw ka mo na. Greetings Hindi, na siya. greetings na siya. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon